sa Africa. Balita sa sports, Barangay Ginebra, kampiyon sa 2022 PBA Commissioner's Cup. Sa Balita Entertainment, Filipino-American nga si Arboni Gabriel ginkoronahan bilang Miss Universe 2022. Samtang sa Balita Espesyal, mga gawi nga hindi kinahanglan sang talento. Maayong aga Bacolod, maayong aga Bilugabahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Lunes, Enero 16, 2023. Ang inyong news team, Aksyon Eden Aboso. Kag-Action Boy Duran. Sa detalye sa mga balita lokal. Nagalaom ang masobra 1,000 nga mga drivers kag operators ang traditional nga jeep sa siyudad sa Bacolod nga ma-renew ang ilang prangkisa matapos ginatagan sang endorsement letter gikan kay Mayor Albi Benitez. Sunod kay Estone Chairman Albert Villanueva matapos nahatag ang mga dokumento kay iban pa nga mga papeles, masobra sa 800 ka mga miyembro sang Estone, fibakda kag individual nga mga operators ang panugyan nga madalon sa Motor Vehicle Inspection Center sa Bredco Port area para ma-check ang roadworthiness sa masalakyan antes matagan sang sertifikasyon nga pagkadalon naman sa LTFRB office sa Lunes. Sa piyak nga bahin, ginkalipay kag ginpasalamatan naman ni Undok Secretary General Diego Malacan ang alkalde sa syudad matapos natagan man sang endorsement letter ang kapin 500 sini ka mga miyembro. Ginaprubahan sang sangguniang panlunsod sa Bacolod ang pagpalawig sang Business One-Stop Shop tubtub Pebrero 15. Ginpahag ni Councilor Al Victor Espino, Chair ng Committee on Laws and Ordinances, may pangabay gikan kay Mayor Albi Benitez nga magpasar sa resolusyon nga palawigon ng boss pero wala nasang discount o penalty humalin Enero 21 tubtub Pebrero 15. Una na nga nagtanyag ang Permits and Licensing Office ng 10% discount sa maka-full payment sang balaran tubtub Enero 20. Formal man nga nagpadala sa sulat ang Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry nga nagapangabay sang extension sang boss. Subunga tuig 2023 pwede ang walk-in sa pagproseso sang permit ug renewal sa 4th floor sang Ayala Malls ug kung pwede man magproseso online. I move for the passage of a resolution extending the Business One-Stop Shop deadline for filing of business permits and licenses for the year 2023 of the first quarter payment of business taxes, fees, and charges with 10% discount from January 1st to January 22. Si Bacolod City Councilor Al Victor Espino. Ginaduso naman ni Councilor M. Ang ang paghimo sa Bacolod Music Festival sa syudad. Ginpahig ni Ang among chair sa Committee on History, Culture and Arts. Madamo na sang homegrown talent sa industriya sang musika nakabaton sang national kag international recognition. Tuyo sang ordinansa nga ma-develop ang mga talento sang Bacolod noon pagi sa paghatag sa ila sang plataporma para mapakita ang ila abilidad. Ginaduso sang konsehal nga patigayunon ang aktibidad sa kada katapusan nga semana sang Mayo. Sa idalom sang ordinansa, mayara sang provision nga pagtukod sa special committee nga pangunahan sang alkalde bilang chairperson. Nalakip sa mga aktibidad sa sininga music festival ang amateur solo kag open solo singing contest, amateur battle of the bands, song composition contest, drum beating contest kag acoustic singing contest. Nagalaom ang hanay sa mga negosyante sa syudad sa Bacolod nga matigayon ang pagnubo sa presyo sa kuryente masunod nga bulan sa Pebrero pagi sa bulig ni Mayor Albi Benitez. Sunod kay Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry Economic Society Chief Executive Officer Frank Carbon, wala pa sila sang konkretong impormasyon angot sini apang kun ini nga lihok ang madayon. Hindi lamang ang ila sektor ang mabenepisyohan kundi lakip ng ordinaryo nga mga konsumidor. Dugang pa ni Carbon ang presyo sang kuryente ang nagapangaduha nga problema nga nagapahinay sa recovery sang negosyo. Sa naibaloan nga damlag lang ginpalayag ni Mayor Albi Benitez nga mayara na sang gintalana nga schedule ang pamunuan sang PAM Consumption Power Corporation sa iya talatapan angot sa pagtalakay sang 4 pesos nga posible pagnubo sa presyo sang kuryente. Kung pwede, bakit dako ging nga kuan sini bulig ang 4 pesos ni Iti siya subong sa pinakadako nga problema namon. Away labot sang mga krudo kag gasolina nga kataas, ti kuryente dayon eh. Hindi lang kita, hindi lang kami nga negosyante, below day including households. Dako ni nga savings. Si MBCCI Chief Executive Officer Frank Carbon. Napadala na sa Provincial Social Welfare and Development Office ang relief assistance o bulig sa mga pamilya na apektuhan sang baha sa siyudad sang Cadiz.
Ini ang ginpahag ni PSWDO Head Merly Garcia kahapon akong sa Sabado nga adlaw. Ang Cadiz among syudad nga may maramo nga pamilya nga napektuhan sang baha sa norte sang Negros Occidental bangod sa low pressure area kag shear line. Sa datos ng Cadiz City Social Welfare and Development Office, may 273 ka pamilya nga may 878 ka individual ang ginbahaan sa 8 ka mga barangay sa syudad. Ini nga mga pamilya ang ginbakwit sa 7 ka mga evacuation centers. Ang ginpadala nga bulig amo ang food kag non-food items pati na ang hygiene kits. Sa naligod nga Enero 11, nag-issue sa Executive Order 23-02 si Governor Bong Lacson gudi paidalom sa heightened alert status ang Negros Occidental kag sang Biyernes ginasuspender man ang klase sa tanan nga level bangod sa mabaskog nga pag-ulan. Liwat nga naka-records ang double-digit COVID-19 active cases ang Negros Occidental, magkaligad ang 3 ka bulan. Sa records ng Provincial Incident Management Team, tubtub Enero 14, may 92 na lamang aktibo nga kaso sa probinsya. Uli nga na-records ang double-digit active cases ang Negros Occidental sa Oktubre 15, 2022 nga may 90. Sa Oktubre 16, tubtub Enero 13, 2023, nag-triple-digit ang kaso sa diin, naglambot pa sa masobra 300 ang pinakadamo nga active cases. Sa una nga semana sa Desyembre 2022, ginkakasa gobyerno probensyal ang screening sa mga travelers nga nag-abot sa airport kag puerto sa Negros Occidental, samtang gindula naman ang COVID-19 vaccination requirements umpisa Enero subong nga tuig. Samtang magabukas ang Bacolod Festival 2023 pag-isa sa kaing grande nga parada halin sa the Upper East sang Mega World pagadto sa Bacolod City Government Center sa mabot nga Biyernes nga adlaw Enero 20. Ginapahayag ni Jennifer Ong, board member sang Bacolod, magatambong sa parada ang mga Chinoy, city officials ka mga estudyante gikan sa mga Chinese schools. Ang 3 kadlaw nga kiwatan ang magasentro sa Year of the Rabbit nga ginapatihan maghatag sang madamo nga oportunidad. Sa mabot nga Biyernes, magabukas man ang Imperial Village kag Chopsticks Alley. Kag diri makitaan ang mga pagkaon nga Chinese kag ang Asian cuisine. Gintala naman sa Enero 21 ang Lantern Street Dance Competition. Nalakip sa mga aktibidad sa sining festival ang Lunar Music Festival, Mascot Parade kag Dog Show. Nagakasubo kag dismayado ang mga pageant enthusiasts sa syudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental matapos wala makasulod sa top 16 ang pambato sa Pilipinas sa Miss Universe 2022 nga si Celeste Cortesi. Sa interview sa Action Reports Afternoon Edition, ginpahayag ni Miss Bacolod Mascara Chairperson kag makeup guru nga si Carlos Durana nga nitingala gid ang mga pageant organizers kag handlers sa probinsya kung nga wala makasulod bisan man lang sa top 16 si Cortesi. Sunod kay Durana, antes ang pageant night, nagapanguna kag nadala sa top 5 picks sa mga international pageant observers si Celeste. Rason kung nga dako gid ang paglaom sa Pinoy fans nga madala siya sa top candidates so kung makuha niya ang corona. Ginpahag man ni Durana ang pila sa mga katapos ang Aces and Queens nga beauty queen handlers ang may kaangay man nga reaksyon sa resulta sa Miss Universe. Sa pihak sini nagapati naman si Durana nga posible nakaapekto sa resulta sa kompetisyon ang closed door interviews, advocacy kag iban pang aspeto sang preliminaries. Pagpaatag naman ni Durana bilang isa ka pageant organizer, normal lamang ang reaksyon sa Pinoy ilabi na ang madamo diri sa pungsod ang interesado sa paglantaw sang pageants. Isang paglinawagay na oh my God, ako kung wala na dala si Celeste. Manablam ko ano ang kulang or anong sala sa iya. Wala man takabalo kung ano ang performance. Sa preliminaries, makita mo man uploaded sa grabe ang energy, kumbaga araman ang X-Factor. I also talked to some of my friends, Aces and Queens, kasi ari man di sila sa Negros. So, nasad man sila. And then, syempre ako nasad man ko yung si Miss Bacolod Mascara Chairperson kag makeup guru Carlos Durana. Action Radio Philippine Standard Time, alas 7:09. Mga ginkakas sa 4Ps, ginbuhinan sang DSWD. Samtang presyo sang gatong may pagsaka sining nga semana. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Barangay 684
Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Ari, amo na po nang si mama wala di atos sa Bacolod. Sa akong birthday gani maabot ako lang sa balay. Pero kamusta man? Amo na would like mayara gid na butang sa module nga search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Di laktawan lang nanay. Tapos, ano naman, ubra ko ng daso. Brown na daso singa nga pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend kasi Regine bala. Sa kay ay. Nang walang ka cellphone. Wala mo sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akin. Siya nagtulo sa akin nga kamo bala nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yun ang bala nga isulat ko kung anong imuon. Ng pag sa page, i-like, i-share. Pinasunod mo tanan yung ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na na makadaog ka. Wala pagid kay daw. Gusto mo ako daw, ano naman daw. Gusto ko basta hindi ko parang siya ma-expect nga madaog. Wala nga makita siya sa ARB 40s lang. Amo na gani pagkabati ko kay Prince Langga. Ari ay pamati ka mo. May Ginoo. Good morning, Liwat, mga ka-action. Good morning, Liwat, sa Action Eden. Good morning, Action Boys! Kumusta ang kaman-kalan mo kapon ng experience? Okay lang? Okay lang. Di ba pangatol ko? Di sa kamang, hindi managros ka man kalan. Basi kung halin sa lamawan tong ginpalhit si mo. At batian man siguro singgit ko. Kaya pag-report ko, sugata ko. Ito puwan ko diyo po. Diyos ko, mga bata. Tapos, Basi na hindi ka ang pagpalhit sa taguro, hindi gito guro tuyo nga palitan ka. ano man yung gali yan? Nakyutan sa grosimo do. Kasi onya ko tali, Oh, be. kasi onya ka galing kay may buling Buli, niya. Amo na siya. Sugot, kaya hindi ka man ito pwede ka pangakin. Good morning, Liwat Rasa kay Miss Jinky de Alagdon sa Phoenix, Arizona. Na sinoro ara magyapon ka si Ate Kim Riman kag si Marico Teresa Linahakayaw. Home Lumena. Miss Rona Rida Trava. Good morning man sa imo. Good morning daw kay Marinia Vanessa Mayo. Yes. Ron, thank you, Liwata. Alex Montesa, morning. Martin Aliling. Si Migo naton Phil Alonsagay, dira sa Tokyo, Japan. Imbong Jocampo, kagawad. Gainom sang kape, upod si Kap Vito sa kapihan ni Chona kag sang grupo! Sala. Ayan ang balya. Ginlain niya. Yung line niya. Ano butang niya? Yan, morning Action Boy, yung Action Eden. Monitor na kami ni Cap Vito sa Barangay Hall. Yung line siya. Ginlain niya. Ginlain. Pero do tinuntre Sa ni mo Barangay yung Hall. kapyaw. Kapyaw doon sa ulo na ni Eden. Yung lainon Lainon ta. John Marie Macariola Estelioso, morning man. Nonito Novero. Good morning, Action Boy, Action Eden. Monitor kami di sa Pahanukoy Phase 3. Upod sa akon asawa nga si Helen, kag sa kabataan ni si John Elmore, kag Jane Nilen, samtang nagapangape. Yes. Morning to sa inyo, ano? Sige. Kay Rachel Evangelista, happy Monday ko no. Manic Monday, just another Manic Monday. It is Sunday. Erla Vega, good morning. Josefina Loxin Generato, good morning. Greet niya lang ko lumiga niya na Reza Ruiz, Alare, Lisa and Feli kay sa tanan nga Barangay 7 Bacolod, si Nancy Viola kag Terry dira sa 14th Street, kag tanan nga G Girls sa Sumag. Thank you and more power.
Alex Monteza, banyusan niya kung tani kung isang lanang ito. Ano mo kaya paron mo ya? Amo lang naman nyo siya mo. Amo lang naman nyo siya. Kita mo Feeling ko- lumagdupan sa perme. Feeling ko Lumagdupan man. daw paminsaro. Fly high by night. Ma'am Ana Sinolo, Ragyapon, Salama Banacha, Sawadika Bacolod, and Happy Monday. New day, new blessing, yes, correct. Narcisa de los Santos, good morning. Monitor sila sa Purok, excuse me, Mabinuligon, Barangay Handumanan. Ma'am Georgia Gagasiran, good morning. May tatlo siya kakape, tatlo ka itlog, ag tatlo ka loaf. Jojo de los Santos, good morning. Kay Marian Valencia Escraela, good morning man. Ek lang na, yeah. Ay, Escraela, gali, good morning. Sa barangay Lalagsan. Lalagsan. Sabi ko lagasan, bago na yung Ana Sinoro, good morning man. Rona Rihida Trava, of course, good morning. Roberto Heraposco Caraballo, good morning man. Kay Velrico Naya is watching with you. Sige, good morning, na? Kag dira man gyapon kay Stella Marie Celis Chuatico. Hindi kompleto yung naging sa una Stella Marie Celis na niya. Oh, lawig-lawig gali yan, no gali. Ati kay Celis na sa una, natin Chuatico na siya. Kay Arthur Jeff Villasor, morning dra from Miss Jinky. Kay Ma'am Vanessa May, of course, Dr. Matt Mayo. Kay Mama niya Lulit, kag Papa Jody Alagdon, Alma Oligon, Noel Amar, Michael Jun Season, kag sa tanan nga pamilya ni Miss Jinky. Dira sa Don Salvador Benedicto. Na Ray Flores Barrioga dira, good morning kag Rochelle Fulgencio Susana. Mike agaman sa imo dira, no, sa Don Salvador Benedicto. Si Belrico Naya, happy Monday kuno greet sila si nanay niya Vilma Naya. Happy birthday! Happy birthday to you. Kag sa aton nga mga Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha! Barangay 684. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Timbangan sang katarungan. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:18. Sa detalye na sa ato nagapanguna nga mga balita nasyonal, ginpanubuan o kung ginbuhinan sang Department of Social Welfare and Development sa 800,000 ang mga ginkakas sa Pantawid Pamilyang Pilipino Program o kung 4Ps sa inisyal sininga plano nga 1.3 milyones. Ginpahayag ni DSWD Officer in Charge Undersecretary Edu Punay, ginpaidalom sa revalidation ang original nga 1.3 milyones ka beneficiaryo tungod ang outdated na ang datos kag ginhatagan konsiderasyon ang epekto sang COVID-19 pandemic. Ginpasiguro naman sang DSWD official nga nakagraduate sa 4Ps ang akomodahon sang Sustainable Livelihood Program nga magahatag sang 15,000 pesos bilang livelihood assistance sa pag-umpisa sang negosyo.
Nakumpiskar sa Bureau of Customs ang 23.8 million nga balor sa smuggled imported refined sugar gikan sa Hong Kong sa Manila International Container Port. Sunod sa Customs and Shipment, ang unang indeklarar sa insulators, surge arresters, slippers outsoles, kag styrene butadiene rubber gikan sa Hong Kong kag consigned sa local trading firm. Sa ginpatayan nga inspection sa Enero 11, nadiskubrihan nga ining isa ka refined sugar. Dismayado si Customs Commissioner Yogi Filimon Ruiz sa padayon nga pagpasulod sa smuggled nga produkto paagi sa sala nga deklarasyon. May pagsaka naman sa presyo sa gatong sa sininga semana. Suno kay Rino Abad, Director sa Department of Energy Oil Industry Management Bureau, magasaka sang 30 tubtob 50 sentimos ang kada litro sang krudo kag gasolina. Ining base naman sa daily average trading sa Min of Platts Singapore halin Enero 9 tubtob 13. Samtang may pagnubo naman sa presyo sang kerosene. Nabaluan na kaligad ng semana, nagnubo ang presyo sang krudo sang masobra 2 ka pesos kag 75 sentimos naman sa gasolina. Nag-resign bilang National Security Advisor ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. si Dr. Clarita Carlos kahapon Enero 14. Ukon na nagligan nga adlaw Enero 14. Sunog kay Carlos, iyan ang panumduman nga wala sa nagkaigo nga rason nga magpadaan pa siya sa pagpangalagad bilang security advisor ni Marcos. Duga pa ni Carlos, mag-asaylo na lamang siya sa opisina nga may labot sa iyang expertise. Si Carlos ang inappoint ni PBBM bilang Director General sa National Security Council of the Philippines sa Hunyo 2022 kag nagserbe man bilang chairperson sa National Task Force to End Local Communist Armed Conflict kag National Task Force for the West Philippine Sea kag Vice Chairperson sang Anti-Terrorism Council. Ginhimo ni Carlos ang paghalin sa pwesto isa kadlaw matapos niya ibasura ang panawagan sa pila ka mga government officials nga magbiya sa pwesto ang ginaligar hindi epektibo nga mga personnel sang NTF-ELCAC. Ginpahayag naman niya ng National Security Advisor Clarita Carlos nga wala niya maintindihan ang gulpi nga pagbaylo sang liderato sa Armed Forces of the Philippines. Ini matapos ginapoint ni Presidente Bongbong Marcos Jr. bilang Chief of Staff sang AFP si General Andres Centino kag nagbulos kay Lieutenant General Bartolome Vicente Bacaro. Sunod kay Carlos, wala siya sang ihibalo sa nagkatabo sa sulod sang Malacanang. Nagapati man si Carlos nga nagsugod ang pagbaylo sang liderato bangod sa Republic Act 11709 nga nagapatuman sang panibago nga pulisa sa termino sa isa ka Chief of Staff sang AFP. Ang pagbago man sa lideratong nagduso kaya ng Department of National Defense OIC nga si Retired General Jose Faustino Jr. nga maghalin man sa pwesto pod sang pila ka mga opisyal sang amo nga ahensya. Nagsapol si Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa pribado nga sektor nga nagabug-os sa Advisory Council sang iya administrasyon para pangabayon ang ila suporta sa pagpakigbato kontra sa smuggling. Sa ginpagawa nga statement, ginpahayag ni Presidential Communications Secretary Cheloy Villacaria Garafil, gintalakay sa pagsinapol kaupo ng Private Sector Advisory Council ang lapnagon nga smuggling sa Pilipinas nga ginakabing nga sang presidente nga isa ka problema. Inina ang kadua ka beses nga gintalakay ni Marcos ang issue sa smuggling sa sulod sang isa ka semana. Nagligad nga cabinet meeting ginpahayag ni Marcos nga madamo na sang smuggling sang Sibuyas Bombay sa Pilipinas kag ginaduso nga i-release ini sa merkado sa tion nga makapasar sa phytosanitary inspection. Sunod sa presidente, iyan obserbahan nga may sistema batok sa smuggling pero hindi ini epektibo. Ginpanugyan naman ni Justice Secretary Jesus Crispin Rimulya sa mga state prosecutors kag court judges nga dapat paliunon ang husto nga pag-usisa sa mga mabugat nga mga kaso subong man sa mga kaso nga mataas ang posibilidad nga ma-convict ang involvado. Sunod kay Rimulya, dapat hindi lamang magtutok ang piskalya sa pagtalakay sa mga kaso base sa pagpangita sa probable cause, apang dapat man nila hibaluon ang tsansa nga ma-convict ang suspect. Duwa pa ni Rimulya, nagadihon sa mga programa ang DOJ agud mahanas ang mga piskal nga masunod ang nakaigo nga proseso kag manilagon nga prosecution sa mga kaso kriminal. Ginpagawa ni Rimulya ang nga statement isa ka semana matapos ginbasura sang korte ang kaso ang ginpasaka sa anak ni Justice kon sa iya anak nga si Juanito Jose Rimulya III may angot sa paghupot sang minilyon ka pesos nga balor sa illegal nga droga sa ginpadagan nga anti-illegal drug operation sang PIDEA. Ang Las Piñas City Regional Trial Court Branch 197 sa idalom ni Judge Ricardo Moldes II ang nagbasura sang kaso kaginpahayag nga wala na pamatud-an sang piskal nga nakahibalugin man si Rimulya nga siya magakuha sang minilyon ka pesos nga balor sang droga sang ginpatigayon ang buy-bust operation.
Action Radio Philippines Standard Time, las 7:24. Ang atong balita international, balita negosyo, balita showbiz, kag balita sa sports. Sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Kag sa ato naman. This is My Life. This is My Life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen, kalabanan sa ilang nagapati nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala, apang ang timbangan sa katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag To by ACS Manufacturing Corporation. Okay, morning liwat mga ka-aksyon. Te, aksyon Eden, ikaw na biyan ay Yes. balada. Dili na ta kay, di na ta ta. Di na ta sa kwan ah. Basta Gusto lang ta. gusto rin ta kung di ka na Kay masugod. happy birthday na to gina no. Ang last ta. Birthday to Blaginaw. Oo. Dili ta kay kuano kay Che Zamora. ay, wala isa sa Che Zamora. Sige, good morning. Kay Ma'am Luisa Melos, good morning man. Ma'am Vanessa Mayo, hamli Miss Eden abo, so ara pa yung extension eyelashes. I'm so noisy. Noisy. Ay, noisy. Noisy. Noisy balasi. Ay, so noisy, bladoga pang... Yes, ay lang. Daga pang simhot ka gito. Ano na? Da gusto mo dagihiya balo mo gito bala na. Yes. Inang tera pa? Yes, thank you so much, Ma'am Van. Alam na nasa kay Ma'am Van? Yes. Wow. Gay yung tanabi. Ano? Ganta ka? Ganta ka, Milo? Kangayan ka maniguro. Kay Peltun Lepura, good morning. Dira sa may barangay Villamonte. Kay Levi Helogo. Helogo. Good morning man. Kay... Sino na sa man? Flixin? It's been a long night for me to see your lovely face again. Ay, sinaon. Hope you're always in good health. Take care always. Oh, Daw letter ba? Kwan ba na mga card lang inatag si Yes, Mula, true. Si Fixin. Good morning. Dalawa? Hindi. Take care always, Action Eden. Marunong tabing yang kwan be? It's been a long night. Dawang gana, bukas, the letter bala. It's been a long night for me to see your lovely face. Abot silingon mo niyo. Again. Sang gabi pa lang, dali na sa mag-aga. Yes. Para makita ya ka. True. So, do kalawig sang gabi para sa iya. True. Before ya ka nakita. Correct. Kaya Bongga. nakita niya ka dayon sa pagkaaga, nga healthy ka. Ano? Nakita kang healthy kay. Kasabot. Sige. Yes, thank you so much, Fixin. Fixin na. Stand by na sa atong dugang nga mawalida. Sa atong dira nga mga ka-aksyon ang inyo sini nga shopping. This is My Life. This is My Life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya,
hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life, magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapati nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala, apang ang timbangan sa katarungan wala nagakatulog. Kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang Sa Radio Philippines Standard Time, las 7:30. Sa detalye na sa Balita International, ginabdak ang 50 ka mga babae sa northern Burkina Faso sa ginaligan mga jihadists. Sunod sa local officials, naglamot naman sa 40 ang ginabdak sa southeast Arbinda sa tung Webes, kag 20 man sa Biyernes. Sunod sa otoridad, nagatipo ng mga kababainhan agad magkuha sa mga dahon kag wild fruits, agad kaunon sang ginaligar, ginpang-agdak sila sang wala pa makilala nga mga persona. Dugang pa may 3 ka mga babae ang nakaluwas kag nagpanugid sang natabo. Naibaloan nga ang Arbinda ang nahamtang sa Sahel region sang northern Burkina Faso nga isa ka lugar nga madamo sang jihadist nga grupo. Sa negosyo naman, ginako sang Department of Agriculture nga may kakulang sila sa pagpangita sang resource mobilization, rason nga nagkulang ang supply sang sibuyas Bombay sa merkado. Suno kay Rex Estoperes, spokesperson sa DA, may kakulang gidman sa supply sang sibuyas, rason nga ginrekomendar ang pag-import sa nasambit nga produkto. Ginapahayag ni Estoperes nga ang ahensya padayon nagakonsulta sa mga stakeholders. Gina-discourage naman ni Estoperes ang pagpangtudlo kung pagpasibangod sa baylo tanan ang magbuligay agud masolusyonan ang problema. Madumduman ginmando sang Department of Agriculture ang importasyon sang 21,060 ka metrika tonelada sang sibuyas kag ginalauman nga makabulig sa pagpanubo sang presyo sa mga produkto sa merkado. Sa foreign currency exchange rate, ang US dollar 55 pesos kag 16 centimos, Singapore dollar 41 pesos kag 64 centimos, ang Hong Kong dollar 7 pesos kag 7 centimos. Sa ato naman nga balita entertainment, ginkoronahan Action Boy ang ginangkon sa Pilipinas. Charot. Tsakto man gina, Filipino-American man gid siya. Filipino-American sa ng Miss Universe? Yes, si Arboni Gabriel. Kaya iya ka father, hindi lang Pinoy? Yes. Oo. Bilang Miss Universe 2022 sa Ernest Memorial Convention Center sa New Orleans, Louisiana. Si Gabriel, 28 years old, isa ka Texas native, taga Texas, Action Boy. Houston. Kag Pinay, bangod sa iya Pilipino nga tatay nga si Dr. Ramon Bonifacio Gabriel. Nga nag-migrate sa US gikan Manila sa edad nga 25 years old. Bata pa, pag-migrate. Yes. Tiyang iya Iloy, amo isa ka Amerikana nga ginakilala kay Dana Walker. First, Dana. Dana? Dana Walker. Dana? Dana gijay kay D-A-N-A lang. Sige. Sige. First runner-up na Action Boy si Amanda Dudamel gikan sa Venezuela. Samtang si Adriana Martinez gikan sa Dominican Republic naman ang second runner-up. Hindi ko blang kapati nga aton kandidata, hindi ka sulod bisan sa top 16. True, Action Boy. Do ka baskog siya mo bisan sa mga mayara nga mga mixology something Missology. Ara sa gani sa top 5 bisan sa iban nga mga experts sa sa mga beauty pageant. Ara gid na dalagi dia si Celeste. Celeste ang iban magbasa. Celeste Cortesi. Cortesi. O, ti ang wala gid siya gani Action Boy bisan sa top 16 bala. Tapos 12 years ago pag Action Boy na iya sang 12 years na nga sunod-sunod nga ara sa top 16 ang 12 years streak Philippines. Oo. Ara ta nagasulod hasta sa semifinals ara ta. In fact duwa gani na sa 12 years na duwa na nag Miss Universe gid daya. Si Pia Wurzbach kag si Kat. Oh, kay Venus Ra gito no nag-start Action Boy mo nga sulod sa top 16 after kay Venus. that. Itong pagkadasma ya. Siya nang dasma gani. Venus Ra. Siya na pala mo. Siya nang na tapilok no? Si Venus Ra. Yes. Ara pa ta si Charlene Gonzalez.
Dala na da? Ha? Charlene Gonzalez? Charlene Gonzalez man. Oo, asawa bala ni Aga Mulat. Dugay na to yung Dugay pag saya. chimpo. O, kilala kay Charlene, ha? Kilala ako ganina tingala ko do sa after the Venus Rad, wala naman sa Charlene Gonzalez. Why na? Una si Charlene siya. Oo, balaya. Galing ka. Nanan. Kung nanugunan ko kay si Celeste, no? Yes, true. Sige lang Cortesi, no? Italian, half Yes, na siya, no? Italian. Sige lang, total lang ng dog. Half Pinoy man, dala lang tama bawi. Dala lang tama bawi. Oo. Kung na siya Philam, Yes. ang gano'n pa dala to, Philat ay. Ano pa na fill out? Philippine ate. Amo na? Pwede man fill out, Feeling American. Pili Amerikano. True. Ang Philippine amo. Ibo yung ginapalala mo, mo. Malita sa sports. Nakuha sang Barangay Ginebra ay kakinsi nga PBA title sa 2022 PBA Commissioner's Cup. Naging patigayon sa Philippine Arena sa Bulacan. Daog ang team batok sa Bay Area Dragons sa score nga 114-99. Ang Game 7 ang itambungan sang 54,589 ka mga fans nga naghalin pa sa mga malayo nga lugar. Nangunang opisyal na nga Filipino citizen nga si Justin Brownlee nga nakascore sang 34 puntos, 12 ka assist kag 8 ka rebounds. Ang reigning PBA most valuable player nga si Scottie Thompson ang nakapasulod naman sang 18 puntos, 9 ka rebounds kag 4 ka assist. Samtang si Christian Standhardinger ang may 12 puntos, 10 ka rebounds, 6 ka assist. Si kung anong ka rebounds. Si Jamie Malonzo nakakuha sang kumera sang 22 puntos, 17 ka rebounds kag nakuha ang player of the game honor. Si Stan Hardinger ang kilala naman bilang Finals MVP. Magabalik kita sa Aksyon Balita Morning Edition sa aton nga balita espesyal pagkatapos lamang sini. This is my life. This is my life. Ang tagsa ka tawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa ka tawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpala. Okay, Lito Dayap, Mangaga, Ray Flores Baryoga sa DSB. Ara na, no? Siling ni Mamban sa kay Joe Marin, si Sir Jomsky Valderrama, diin ka na. Haha. Hilig ka first bag bala Joms ka kay padalaan ta ka. Bugin- Langga idyan ni Mamban niya si Joe Marin, ha? Oo. Lutuan na sa ni Joms magabot Lutuan ni. na si Joe Marin sa pinaksyo. Nga... Ano? Basta pinaksyo, ano? Okay, sige, ari si Ma'am Elizabeth Gamala, ginag-greet niya ang iyang bata nga pare, bla? Uy. Oo. Si Reverend Father Brethren Rai Malaka Gamala. Sa iya 70th year sa Brethren lang, guro. Brethren. Oo. Sa iya sa 70th year sa sacerdotal anniversary today. Yes. Oy, congratulations kag happy sa sacerdotal anniversary lang kay Father Gamala, no? Okay. Kilala ko na si Father Gamala no? So, 17 ano sa sagali nga nagpare. Uy. Ang sacerdotal anniversary mo na pagkapare mo. Amo na siyang natawag nga sacerdotal anniversary. Kaya ang hindi lang sa Bible ang mga pare so tawag lang sacerdote. But Muna sa absent ko to guro pag ano. may kagabasa Bible Wow! Kasi nabasa ko ng Bible. May mo natandaan. Wala ko lang natanda. Sa kadamo-damo ba naman? Ang mga pare na so na panawag ng sacerdote na panawag sa Yes. So muna nga sa mga pare subong ako na anniversary mo sa sacerdotal Anniversary. So congratulations Father Brethren Rai Malaka Gamala from Happy sacerdotal anniversary. Muna. Kalay. Para So- pray over ta ni Father. Si Joms ka lang ng balon mo ha kung gusto niya sang purse bag. Oo. Kaya padalaan sa kuno ni Ma'am Van. Wow, sa kupa ko dabi Ma'am Van. Char. Hindi na kay hindi kung sino bala ang ginakuan silang bala anay bala. Hindi,
Papay, ilang kuya. Yung mo yan kay mambit kag hindi mo. Papay, ilang kuya kay mambit, kuya B. Hindi na actually ambit, sabit na yun. Papay, wala kayo mga reply na si Ma'am Van. Yes, Miss Eden. Automatic na. Ay, kalan. Pagkita mo nga, may eyelashes si Ma'am Van, dahil mo sang sabit man dayon. Oh, siya yung gambal. Ikaw ba naman sabit ka man gina pa eyelashes ko ba? Ma'am Van, pasabitan ni sa ganit sa eyelashes mo. Ay, Hindi na kalan. lang ko na iya, kay Marcy, wala kong turkot, surat na ako. Ay, kalan. Sige, stand by na sa Balita Espesyal. This is My Life. This is My Life. Ang tagsakataw. Shongalita Morning Edition. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:40. Balita Espesyal! Good morning, and happy Monday naman sa ating sinima ka-action. Yes, January 16 kita mga ka-aksyon. Happy Yes. Monday. Just a manic Monday. Ang ginang nakanta, no? Kahit ikong Monday, ka-action boy. Manic. Naka-fresh pa sa mo sa pagpahuway, Saturday, Sunday, tapos kaubra naman ko sa... Ilan na yung kunya, pagka Monday ka na nakusako ka. Gani, kahit tapos na, syempre, ang feeling bala nga, kakapahuway ka daan sa Saturday, Sunday, doon natamad ko pa na Monday na dayon, kada mo pa sa ulobrahon mo na. Manic Monday. Yes. Sino ka na kanta na? Butan, lipat ko. Sige. Anyway, sa kong bala sa ining Bacolod Festival bala, may aras na Imperial Village to. Kadto to bala. Sino? Kita Nga. sa Imperial Village, kaya ito na itong mga sticks na bala nga ginamuha mo na. Ah. Na bala nga, ang imo bala nga. Do instant, Hindi lain man na iyang kuhan, lain man na iyang daw ginasinding ang mga muyo. Kalay man na iya. Ano Ini na iya? stick ni siya, Tapos, nga may mga number ni siya. Tapos, kung let's say, bakwan ka, may ara ka lang nga pamangkot, na sample, pamangkot ng ano man, batunon ko ni ang obra nga gina-offer sa akon, daw mo, daw pamangkot ka bla? do mga i-resign? Daw batunon ko ni siya, na, kamo na sa namo na ko question mo, tapos ayaw mo muna stick ko, kag Ihaboy. Ikuan mong stick, tapos Tapo. maaranda sa mga stick na may kay number Corresponding. So may corresponding na siya nga, the sort Meaning? the sort of guidance or advice say mo. Ayaw mo na? Amo na gani. Sige, try ta na, be. Kaya daw sinig ko to ka kwan, no? Do ka amazing bla sa mga amo na bla. True. Lay man na yang sa kwan, ang sa dire na diya sa kwan sa Chinese temple nila ya, sa yes. Burgos ang nang kwan ka bla masindi kandila. Kung may Kagpa-pray. ginapangamuyo ka, sindi ka kandila. Hindi kandila, ano na, candlestick, ano na siya, basta ganun mo stick. tanatawag sila. Basta daw stick na siya. Nga siling ni Miss Jennifer Ong kapon, nga sa interview ko siya, nga makuha niya sa kuno ng, kundi si Magsindi, gaso na siya, kaya gaso ko na muna madala sa imo dito true. sa, kuhan sa heaven. Di ba mo na baka balita special na tuligan? Sa gusto mo, mo matuod, sunugo ng paper yung ibutakan mo sa wish mo, tapos dapat ang aso sa langit pa kadto. Nan. Ako ako ginang Imperial Village na mo. Kaya daw na-amaze ko nga daan sa mga Chinese traditions, bra. True, try ta na. Niyara pa gina sa galing kang bato ya daw sacred ya. Hilay man ng bato eh. Pero may nakita ko na sa Chinatown. Ano na yung batoya? Daw draman daw mag-wish ka bla, daw mo nang bato. Nang ko na mo nang bato kag iya mo na daw. Ano na gani man basta may something amo na tanawon talam bla sa Imperial Village. Ara sa Upper East. Sana gani? From 20 to 22 ara na sila. 20 ma-start. Oo. May grand parade na sa 20 mo. Oo. Tapos hasta sa 22. Yan. Chopstick Ali. Kundi ang balko si mo, lawig na wala ko kadto sa alin sa unang Chinese New Year. Actually Lunar New Year ni siya. Why ko katilaw kadto sa Chopstick Ali kaya nga. Hindi ka kabalo mo Hindi ko chopstick. na chopstick. Pero mo kay kabalo na ko, makadto na ko sa Chopstick Ali. Kabalo na ko mo. Tunan ko gina. May pila pa kadlaw nga i-review mo. I-review? I-review. Mag-review ka do exam. Sige. Kay Robert Argente de la Luna kag Marcos Salibio sang sitio pa Halandoni Aranda sang Hinigaran. Okay.
Sakay Novi Magapan may aga man da. Yes. Kay ari gali si Tita Neni Campaniel. Tita Nene Fe, good morning. I-greet you lang si Father Bong Gamala. Bong Gamala gali Oo, amo nang yes. ngalan ni Father gali Bong Gamala. Yes. Happy sacerdotal anniversary Father Bong Gamala, 17th sacerdotal anniversary. Yes. Kay Ruby Argente de la Luna, good morning. Monitor lang sila kuno ni Luvic kag Ruby de la Luna sa barangay 30. Salamat gid. Bangles na ang Bangles ang kanta sang Manic Monday. Bangles. Abi kong Bangles amo na sang dako nga ritos di Pwede man. Kay Marco Salibio, good morning. Tamiyo lang ko ng family Salibio sa Sitio Halandoni, Aranda sa Hinirgaran. Ay, nabasa mo na Nabasa ko nga. Fernandez Eric, good morning man. Alright. Kay di Sandra Bulior Magallanes, mayang aga man si mo classmate. Yes, kasi Ang tanan ako nga classmates mo. Eliza Faith. Good morning. Good Si morning. Eliza Faith inablos na mo niya. Inablos na mo na. Support sa tito, basta na. Good morning sa inyo dira, no? Sige. Kay Alan Louie Himotea, good morning sa Kaliling Kawayan. Kag family Himotea, always nagamonitor. Salamat! Alright, Dilitasyon Boys, aton sini nga balita special. Ato ba ng istoryanta ligad nga Saturday, mga gawi ni nga hindi kinahanglan sang talent. Di ba una to, being on time. Hindi mo man kinahanglan sagad ka magkanta, magsaot, basta Para may work ethic ka. Para nga mag-on time ka. Oo, work ethic, pag Action Boy. Ang ikatatlo, hindi mo kinahanglan sang talent, pero nang pwede ka nga magka-effort. Okay. Effort mo na paano plano? Oo. Effort. Oo, mo na siya. Damo na nagawag pa. Tuloy kita sa lam. Makigan ka naman na. May ma-comment na tarami mag-PM man sa imo. May mati ko sa imo hindi ko to ganda kung paano plano. Effort. Effort. Yes. Effort. Amo na siya Action Boy. Bacolod International Effort. Sige, i-push pagid. I-push pagid. Lunes. I-push pagid. May ma-comment na ito guys. Si ma'am, ano to gani? Si Teacher Jo. Alright. Taya mo na Action Boy. Hindi mo kinanlan sang talent. Basta may effort ka. Pero kung may effort ka, Action Boy, ma-appreciate na lang na. Bisan mo lang, balong ka daw isang boss mo nga, drawing to na isang bata to kag na, nagtatay. Hindi ka magani ka balo mag-drawing. Oo, hindi ka makabalo mag-drawing. Pero nag-drawing ka. Nag-drawing ka, kahit siyempre, hindi yung boss mo na gito. Boss mo na Nag-drawing ka. Small circle, big circle. Oo. Letter Small circle, big circle. Tapos pass mo sa boss mo. At least may effort. Basta nga, okay, thank you. Thank you, nag-effort ka. Nag-effort ka, hindi ka pala mag-drawing mo. Pero tawag yung tupad mo yan, may drawing nga din na liwat. Pero at least Action Boy, hindi siya makakigid, di ba? Kaya nag-try kaya. May drawing nga, biliwat to, kaya pang drawing. Nag-effort ka. Ang drawing, isang tao daw, tsura yun. Ang lain naman ba? Ang tawag ba lang pang drawing? Yung kay Duti lang nag-drawing. Ako ginano, tanawa ba lang pang sulat mo Duti lang ang daw ang agi mo daw, tiil? Ano ba yung Duti? Ako ginasa una, Action Boy, sa mga elementary days pala. Hindi ba? Ginano nila. Hindi pwede nga ang agi mo daw lunggan. Tiil niya ba no? Tiil ka Ito ka budli-budlay sa sitwasyon. Guro ang drawing mo daw kabaho bla. Ako na. Ay, wala ko na yung labot. Hindi man yung tiil ko yun. Kasabad. Doon, saan ka eskwila? Kung kalaing ka na sa agi mo, hindi daw tiil ang kuhan mo. Pwede man baba. Or ano man, pwede makahol ng baba mo, no? Budlay pa ka niyo magkapyot lapis, ballpen ang tiil. Ano naman? So, may ara ko na nakita nga ng kumpul siya, duwa kamot, tiil lang nagamit siya. Kanamay man, ga-drawing pa. Ga-painting pa nan. Basak, di ba? So, hindi niya pahikaya ng tiil. Ano yung talent na. Hindi niya pahikaya ng tiil. Ano makasulat niya po. Bongga, no? Ang next Action Boy, ang body language. Hindi mo na kinanlan talent. Basta may feelings ka, mapagwa mo na imo sini nga body language. Kung akig ka pala sa tao. Makita ang imong emotions sa imong gihos ang lawas mo. Hindi sa panghambal. Sa una may may ara miss body language sa una mo.
Si Vivian Velez, ito sa una mo. Oh, tapos may kanta pa, di ba? Body language, Oo. body language. Kasabati na mo na hindi na maintindihan sa iban. Pero amo na action boy. Hindi kinanlan nga may talent ka para mapagawa mo ng body language. Actually, ang talent na taga niya kung hindi mo pakita sa imo nga True. body language, Ma-hide sa mo imo skill mo nga ang ang imo emotions. true. Amo na siyang talent. Correct. Ang next action boy, ang passion. Passion. Passion mo. Di, syempre, hindi naman kinahanglan nga sa gagawin na makanta para makita nila nga passion mo gid magkanta. Oo. Diba? Ganun mo na ya, amo gani nga gakanta sa yan, ano nang kanta do permi mo na sa gaugtas. Man mera magkanta ba nga do permi ng gaugtas. Oh, passion na yun mo. Ti passion niya na yan mo bisan ga do ma kuan na mo Bunto ng ugat. ng ugat na diya. Basta ti amo na iya mo. May isa yan. Namiyan siya magkanta mo. Oh. Daso nang magkanta sabi nang ano pag ang gakanta lang din sa bisan manupla sa do libagon ti pakantahon mo pagid siya. Yakan lang, ikaw na wala sa bisan. Doon ka brutal lagi na yung panuya. Yung, ikaw wala, nang bisan dupla mo na, doon ka libagon mo, natarami. Kailangan, no? Hindi na lang magkanta, bala kayo bisan manupla ka ganito kalibagon nga laka pa sa kanta. Sakit na ganyan mamatian niya. Hamalan ka lang nga nilibagon, bisan to, doon masakitan ka pa. O pero yarap na namian nga na kuan gid lang ilang pagkalibagon. Oh. Si kuan bala si Ambo. Ha? Si Ambo. Ang ginadayaw ang ilang pagkalibagon? Katilaw na si Ambo mo nga dito sa Manila, I think somewhere sa Luzon, daw nagtipon-tipon mo. May contest. Palibag-libag. Intas na. Daog saya. Bongga! May contest siya palibag-libag. Oo, daog sa Pirtis dali. Namin amo na tani action mo. May araya nga kabalo ka kitang gisa nga nang kabalo ta magkanta na. Kabudlain kisang palibag sa aton mo. True. May galibag man ta. Galibag man ta pero kina hungdon mo gid bilang galibagon niya. Kabudlay mo ilaya natural. Natural galibagon. Hindi mo balaan kung ang kanta kung duga tula. Duga binalaybay. Hindi ka kaintindi kung kuan na sa daw ano nga vitamins sa kulang? Dogin kuan mo bla, dogin lain mo bla ang kanta bla. May araman ba nga ang kanta kasi ang to ang kuan dogin na lain nila. Dogin hindi ko intindi kung lain nga version ng ila. Gali kay kung tanawon mo, kung matian mo sa iya nga kuan accompaniment sa karaoke, daw ni ko daw mo nagyapon ng original nga daw lain niyang iyahaw. Na lain. Tani action boy, may dudula pa din no ng contest nga palibag-libag no. Gani, pero sila to dyan nakakontest sila palibag-libag ya. Feeling- Sikan na si Dali. Feeling ko, ara lang nagdaog ka pala, pero wala ka kabalo kung ma-proud ka nga nagdaog ka. Nagdaog ko sa singing contest. Toko, galing kay sa palibag-libag. Talent man na mo. Sa December, ko action boy, balon to si Miss Nona. Oh, palibag-libag. Sino mintra na di sa aton? Para damo mintra Damo Number 1 na si Myla. Tuod, kaprangka gina si action boy si Myla. Para may araman sila nga ilang nga contest bla. Amo naman. Ma-adjust sa ila. Pero sadya na action boy mo tod man. Palibag-libag. Basi dami makabati da sa inyo, may mga pesta sa inyo barangay. Amo naman nabi tapos i-judge nyo kami ni action boy. Gusto lakit group pa nga muro kadlaw. Kita ma-judge? Oo. Sang libag. Tapos dapat dala sa requirements ang ma-intra ng sample be kung mambal ka mo limited slots only first come first. Dalaan nyo man dabi hindi pikon kay basip na kung kadawan sa stage. Habuyon niya ang judges ang Dasa ka mag-imo ka na asang kwan, nag-imo ka na asang criteria. Dakuon mo ginada ang guts. Do ka budlay no. Guts. Ang dakuon mo budlay guts. ang imo criteria action boy no. Guts. 50% be. Oo, okay. Guts. Ang kalibag 30%. Dako na nga porsyentong guts mo. May guts kaya magkandaya mo bisan nga muna nga do. Kamusta kabalo ka na? Bisan. Pero dapat to, sabi ang Pinoy. Si Ambo. May kuan man na sa may contest piece na saya. Wow! Ano yung contest piece? Sana'y wala ng wakas. Sana'y wala ng wakas. Sana wala ng wakas. Kaya ko Di nita. paano sabi magkanta? Sampuli ka, baby. Hindi ko nikitsindi. Tawagin na sabi pa sampuli. Ay, Diyos Isang lahi. Pagid, amo na iya doon nga contest. Isa lang ang aking lahi. Na- Namian pa ko nakakanta. Gakuan pa na iya with feelings na iya. Iisa lang ang Kaluluoy. aking Kaluluoy ba siyang kanta mo?
Ini-imagine ko na, kay kakamatian ko dati yung Sir Ambo, kita ay pagyabitaan kagapon. Ang naluyan ko di ang composer sina mo nag-effort gid sa Oo, blaya. effort sa nabi nga lyrics, tapos pakantam. Lyrics kag kwan kag ano na music Sa nga rhythm. Oo. Ay, na naman. Okay lang nalibag, hindi lang kibag. Ano naman? So namiya ko na yung Ambo kay proud na saya. May pa-record na sa mga malay, eh. Sige wala. Hindi nasa na makataon sa blakon maka Sa 21, Roy. Dra I-request sila guro makantahon na sila guro. Dra mo gid makita yang nga perti gid mo. Why ka pa ya actually din ko kabate sing natawag nga libagon mo. Nga nang bayaran lang isang kanta nga. Si Ann Curtis lang pinakalibag niya na. Kalayo na siya Ambo. Kalayo na siya Ano na si lang Ann kung Curtis. guwama? Oo. Layo na si Ann Curtis ya. Ay, Si Ann naman. Curtis nga concert na mo. Kita mo si Ann Curtis libagon nga concert. Oo. How would you know? Wala pa na-discover si Ambo, guro. Kasi kung maka-concert kaya sang malibagon, buti talent man na mo. Gani, no? Amo na gani, Action Boy, kisa bala, do ka, ano sa Pinoy, bala kayo mga gwapa lang. Hindi ko tagain yung mga average lang. Ano naman. Sige. O, diba? Okay. Ang next Action Boy, doing extra. Pares na extra Extra work. mile. Kung bisa wala ka na talent sa pagsulat, hamali lang, sige lang para katuon ka man, so masulat ka. No, extra effort mo na. No, why na nalabot si Mubra? Yes, Okay, extra. Nang butang tabi, ang ubra mo ya, kundi kuhan ka abi ng, let's say, messenger ka. Oo. Ti, inasugo ka nga makuhan, isugo ka nga may deliver ka sa balay isang boss mo. Messenger ka mo. Yes. Pag-abot mo to ya, na nag-ub ka pag ya. Ti, extra mo! Pag-abot mo to ya, boss mo, na nag-ub ka pag ya. Ti, extra na siya. Ito kita mong boss, hindi ka dala. Sige, ako na lang managaw na. Pero sakto na, Action Boy. It does not require talent man para maka-help ka. Going extra mile. Nga out of scope na sa iwas sini nga trabaho. Amo na bla sa ang extra mile na bla. Amo na sa bla ang usually isa sa mga factors nga nagaka-promote ang tao. Yes, correct. Oo. Hali sa una, alam mo, nagtimpla na sa kape, so manager ni sayaw. Hindi, araw-araw ka na sobra-sobra naman. Tuod may ara na Action Boy yung story. Gali, kay samtang nga timpla siya kape. Hindi samtang eskwela siya sa eskwela siya sa kape. Gatimpla siya sa kape. Tiyang ginatimplahan niya kape, mga engineer, mga ginatunan niya ang brand. Okay. Tapos kin-consider siya sa company. Naman Action Boy. Okay. Okay. Daso naman ang iba na. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:57. Morning danay kay Lilian Bermudez, classmate morning. Kay Sir Tupe Purano, naga-monitor ko ng Action Boy. Thank you so much. Sige. Standby na kita mga action sa Action Hotline. Upod kay Action Art Tayhupon. Ang inyo naman rin ang News Team. Action Eden Abos. Kag-Action Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio.